Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kumpleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Udto Pilipinas! Happy Panyaga sa mga kaaksyuntang nagapamati na sa sininga Udto. Welcome diri sa inyo sininga palatuntunan sa aksyon balita banat bulig. Welcome diri sa inyo sininga palatuntunan. Well, sa mga kaaksyonta, maro init-init kag baw kaginot man sang sitwasyon naton sa gwa sa ngaton sining studio. No? Hindi gid magpatial sa init kay kabudlay mga kaaksyon. Pag pasilong kon masyado gid ka init mga kaaksyon, hindi pagsulaya kay kabudlay katama, no? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan dalon ta dugay-dugay ang mga report sa ato sining mga aksyon reporters kalakip man ang ato sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Plus ang ato sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag ka mga sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Kalakip man sa ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad. Kalakip man ang ato sining mga kaaksyon dira sa oriental side nga naga-monitor na sa aton sining pangalagad karon nga udto. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kalakip man mga kaaksyon nga ginatamyaw tang mga yara sa probinsya sang Guimarazo, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Clan Inantique. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Karon nga udto may mga bisitang regalabot diri sa syudad sang Bacolod, pero ang problema kay nadula ang adopted son nga tinaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Masadya no kung politikang paghahambalan mga kaaksyon ay puwerte. Sige amo gina kung ikaw isa ka bata sang isa ka lugar, kung hindi ka pagkabigon sang amay mo dira, why kami mo, no? Kung hindi ka paghatagan sang tsansa nga magkaplastar nga ay nano nga sitwasyon man daw bata man sang syudad nga sa probinsya sa nagkadto ay nano nga sitwasyon ini man
Hindi mo maintindihan ang sitwasyon kung politika. Nagainit kag nagainit samtang nagahilapit more or less mga isa na lang ka bulan kag pito ka adlaw ang nabilin before pa man magpili na kita sa mga mangin lideres magapungko sa aton sining gobyerno mga kaaksyon. Ay pwerte. Sige sa kinanda na ko ang inyo si kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sangway pa gani daw ginangkuno-kunop lang gani nga magapapili daw mansig-mansig na tiyada. Anay nagplastar na daw ng indulaan ng amay sang syudad mga kaaksyon. Ang amay sinidi naman ginapaksyonan mga kaaksyon. Ay kasadya lang ang sitwasyon kung politika, no? Anong mga balita sa sining adlaw diri sa ato sining pangalagad? Sa Kapitolyo Probinsyal mga kaaksyon dugang nga mga ballot boxes nagabot sa probinsya kag uplan baklas sa mga tarpaulin sa probinsya nagapadayon. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center nga balita ni Aksyon Artay Hopon karon dugay-dugay samtang ang probinsya mangin kaupod si Aksyon Brian Morden temporaryo anay, no? Sa balita naman sa siyudad sang Bacolod o sa Bacolod City Government Center, Konsyal Baribar ginahulat pang signal sang alkalde angot sa pagpatigayon sang meeting sa Pandemic Recovery Committee nga iya ginapamunuan. Kag sa balita naman sa Bacolod City Police Office nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, Bacolod City Police Office Director Colonel Thomas Joseph Marter nag-remind sa iya kapulisan nga mangin non-political, non-partisan sa nagailapit nga May 9 local and national elections. Sa balita naman sa Nukpo, igabalita ni Aksyon na Alvin Graba, Nukpo official so nagtambong sa Provincial Coordinating Conference upod sa Commission on Elections. Sa patrol nga balita, kapwa ko, guro ko, ng mga PDL sa MBDG o Metro Bacolod District Jail Mail Annex nagbuligay sa isa kag isa para sa ila livelihood program. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa balita naman sa siyudad Sangkadi, siga balita ni Aksyon Roger Gotib, ini may kang tanan sa 29 anyos o nga lalaki arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga pagpanghimulos. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa unang distrito kapin sa 360,000 kahanggod ba nga balor sang illegal nga droga nakuha sa duwa ka mga suspect sa syudad sa San Carlos. Sa balita naman kay Aksyon Arlo Ticar sa 3rd District sa Banwa sang Manapla, isa patay isang malubha nga napilasan sa isa ka vehicular accident nga nagluntad kaina sang aga sa Banwa sang Manapla. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, kapin sa 95% sa mga baluta na imprenta na. Kag 755 o kung 75 or 755,000, no? 755,000 ka mga nagtaliwan na ginkakas sa voters list. Kag dole may tanyag nga trabaho sa mga apektado sang pag-alburuto sang Bulkan Taal.
John Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang aton sining Facebook page kay tirahon ta inadugay-dugay ang inyo sining mga mensahe. I-like lang kag i-share ang aton sining program. Plus ang inyo sining mga mensahe kay tirahon ta inadugay-dugay, no? Karon lang dugay-dugay, mahina ang kalaban, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o STL sa sining adlaw sang Biyernes Pizza 1 na kita sa bulan sang Abril tuig 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 1, 31, liwat 1 and 31. Magbalik ang aksyon, balita, banat, bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. The Candidates Forum. The Candidates Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon tang pamati sa sining udto. No? Kay Ana Sinoro, Ray Flores Baryoga, and Gian Recicio, kay Rochelle Fulgencio Susana. No? May lang pamati. Likewise kay Martin Alilinga, kay Jolie Militado Patrimonio, Rimar Biranio Lingoste, Ladislao Jr. Piliones, kay Nerissa Santa Ana, Bayati Sagmon, Jigo Val Flores, Marivic Jigan Talavera, kay Bergie S. Olpenda, kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, Eleonor Rigby Aragravante, Bibi Gregorio Yolo, Atia Kim Eriman, Ana Sinoro, Jeffrey Arcoyo, and lakip na sa kay Jose Yerson Lapinighonio, no? Okay, sa kay Nerissa Santa Ana, Bayati Sagmon, Jigo Val Floreso, Marivic Jigan Talavera, may lang pagpamati. Leonor R. Agravante, Eleonor Rigby R. Agravante, may lang pagpamati. Ana Sinoro, salamat gid, no? And Bibi Gregorio Yoloar naman, no? May lang pagpamati, no? Ayos, sige. Elvira Hilogo, kay Elizabeth Gamala, and Jeffrey Arcoyo. Pagkadua ni Action Brian, si Jeffrey Arcoyo, no? Ga-monitor sa Purok Paraiso, Barangay Mansilingan. Thank you so much, Jeffrey Arcoyo. And si Madam Virginia San Antonio Pendaga, tamyaw lang sa iyang mga kabrek sa mga pamilya sa kag mga kilala sa Silin Home, sa iya hinablo sa Iloilo, si Noli Olpenda kag sa iya pamilya, no? Okay. Remarla Beranyo Lingoste sa Barangay Hagimit, La Carlota, watching live. Maricel, may lang ang pagpamati, hilo lang kay ng Telma Pihida sa Hacienda Conchita, Barangay Sagang, no? Halin sa kay Maricel. Okay. Jigo Val Flores, ara naman. Kag sa iya sining pamilya, ga-monitor. Marivic Jigan Talavera, may lang pagpamati, no? Gian Recicio, Raymond Mides Manangkil, may lang pagpamati kay Raymond Mides Manangkil, no? Okay. Dali lang kay mang lantaw tadian na yo. Basi mayari pa diblaway ta mabasan, mamultahan ta karon. Sige. Dali gid lang ha. Standby mga kaaksyon, standby anay mahatag ta pila ka mga commercial sa. Balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uya nga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan, no? Basikon way kamo obligasyon sa May 9, pwede kamo ka-apply diyo, data gatherers o reporters diri sa siyudad sa Bacolod, especially sa siyudad sang Victorias, Candone,
and Isabela, no? Okay, idulong lang ninyo diri ang application ninyo. Resume or application 18 to 35 years old for Victorias and Candone, mga kaaksyon. Si Palay kung mayara pa aplikante for si Palay and Isabela, mga kaaksyon, no? Victorias, Candone, si Palay and Isabela. Pwede gid, no? Then muto nang hinubaan, okay na siguro. 18 to 35 years old ipadala lang ang inyo sining resume sa Aksyon Radio Bacolod News at gmail.com, no? Aksyon Radio Bacolod News at gmail.com, dira ninyo ipadala ang inyo sining mga resume. Kung di dulong lang diri personal sa Aksyon Radio Bacolod. Dari kami sa Penthouse Welrose Building, corner Burgos, Locsin Streets, Bacolod City. Ang deadline sini on April 5, mga kaaksyon, no? April 5 ang deadline, no? Need namon ang mangin reporters or data gatherers sa areas ang Victorias, Candone, Isabela, and si Palay, kag hinubaan. Pwede pa. Amat-amat na ipadala ang inyo sining mga resume or data, no? Pwede lang ipadala diri sa Aksyon Radio Bacolod or sa Aksyon Radio Bacolod News at gmail.com, mga kaaksyon. Sige, amo lang na nga mga lugar ang needs na mo na ang kinanglano naton, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon ta, Life Extension Coffee. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible. Kanto ang tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol, ini may kangtanan sa sining sa sining kapwa ko, guro ko, ay portiya, mga PDL sa Metro Bacolod District Jail Mail Annex nagbuligay sa isa kag isa para sa ila livelihood program. Yaring countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Rex, formal na nga ginbuksan ining Bread of Life livelihood bakery program sa sulod mismo sang bilangguan sang Metro Bacolod District Male Dormitory dira sa Handumanan Aksyon na Rex sa diin nga tigulo nila diri Aksyon Rescue mo nga kapwa ko guro ko diin amo ni ang bag-uman nga proyekto nagikan kay District Jail Warden nga Jail Chief Inspector Ayan Carl Niaga sa diin ang ining kapwa ko guro ko amo ni ang mga skill training bala Action Rex ang tagsa ka mga PDL ang magatudlo ilaman mismo upod nga bro sa sulod sang prisuhan para mahimo man sila sa pila ka adlaw mangin skilled worker man Action Rex kung welder sila kung halimbawa wood carver sila ti sa sulod palang daan ginatudloan na Action na Rex sa diin ang tuyo diri
suno kay JO2 Mary Rose Ranay ang head sang Jail Unit Welfare and Development. Tuyo sang ila sining nga ahensya nga ining mga PDL makatuon gid sang dugang nga ihibalo nga mahimo man magamit bilang pangabuyan pila ka adlaw nga sa tion nga sila makagwa na sa sulod sang prisuhan. Dugang pagida diri action na Rex ni Ranay ang mga natun-an actually sa sulod sang prisuhan mabatyagan na sa pila ka mga malls gali action na Rex, especially ning mga wood carving nga ara na sa pila ka mga malls nga ginabaligya man of course para dugang nga pangabuyan sa mga preso, meaning ang ila sini nga plano o kung plano sa mga jail warden kag jail officer sa sulod sang bilangguan nga makahatag dugang pangabuyan sang mga PDL nga sa tion sang pandemya kumadumduman action Rex halos kulang sila sa pinansyal and at the same time action Rex kung may bisita gid man ang mga PDL, ang PDL mismo ang nagapangayo kwarta o kung bulig sa ilang miyembro sa pamilya, pero this time sa mga skilled and trained mga PDL suno sa iya initio na nga ang mga PDL makatipon. Hindi lang ni Manog masa kag tagimo sang tinapay, no? Sir, to the action Rex, hindi lang yun Oo, kay ang una na lang nila nga ginapatigayo namong pagtilaw paghimo sang tinapay. Yes sir, actually makatilaw sila Nami i-deliver. man kung may livelihood program sila within sa mga PDLs no mga salaligan bla nila dara nga mga preso nga ti biktima sang circumstansya kung kaisa. Correct. Husto na aksyon na Rex, sino gani diriya kay Ranay, dako ang mabulig sini kay amuning mga alagyan nga kung makagawa sila sa tion sang ila pagbago, sigurado nga makapangita pa sila sa pangabuyan. Ikaduha diri aksyon na Rex, sino sa iya nga actually may mga wood carver Daw sa ano sulod. lang kunara ka man nagatutom kag luyag mo magtuon da pag hilway mo or pagwa mo pwede ka lang karon negosyo kung may kapital man lang. Okay gid. Kung may tsansa, no? O dako gid yang bulig ni kung may tsansa kag gusto man naging magbago at least pila ka adlaw base mabutang na Alvin's Bakery. Ba, Pero preso ka man ba? sakto na. Daw nakaagi man ta sulod prisuhan mo. Nabalang halin na ta sa sulod, pila na ka minuto kag pila ka oras guwa naman dayon, no? Gani. Pero action na Rex ang isa ka bagay diriya kaysa sini nga tinion action Rex sa iya. Ang priso hindi na nibululigan sa pamilya kundi ang priso amo na mismo, especially ang mga amay sa panimalay nga biktima sang circumstansya nga makabulig na sila sa ila mismo pamilya nga may tipo na sila. Uy. Pwede na sila makahatag. Bisan pa no kung ga-income ka kag kunara ka sa sulod, way man diferensya siguro kung biktima ka lang sa circumstansya nga hindi mapaihuway bla. Ani man, at least kung ara na sila sa sulod. At least may kapital na, may kagamitan na. Although nga ti ara ka sa sulod sang presuan, pwede gid ah. O dako gid yang Basta importante gabuot ka lang kagatutom ka lang. Oo, niya, kung makatuon, actually kinabuhin man sa ila sila nga service sentence bala action na Rex. Sino ganina dang MDDG nga heda? Si Chief Inspector Ayan Carniaga. Okay. Ati damo man siya mga plano gali isubong kahit Do bagon da siya? Oo, bagon siya action na Rex. Actually mga pila mga 6 months naguro nag-survey bilang jail warden kay ang iban gintuluan man gani sa wood carving. Inang wood carving nila subong action Rex sunod diri kay Ma'am Joy Ranay. Ara na subong makitaan sa mga malls bala. Kag ang iban niya ginatawag nilang gulayan sa prisuhan. Pero mabaligya manggali action Rex nga niya at least ginagiyahan inig mga PDL para sa ila sini nga pagbag-o nga magpangabuhi sang patas kung ara sila at least may ara na sang ibalo farming, carving, baking kag iban pa no. Ari ang pahayag ni Ma'am Joy Ranay. Bakery, sir, para maka-provide sa additional livelihood para sa ating mga PDL pala, sir. Siyempre, sir, livelihood sila, makabulig na sila sa family nila nga unlike sa una, sir, nga ang family nila lang ang napadala sa ila. So, this time naman yun, sir, kasi pandemya man, kabudlay man, sir, kung may livelihood rin sila, sir, sa sulod,
at least kung may income sila, sir, makabulig man sila family. Nga sila man mismo, makatag sila family. Sagwa. Ini sila kinpaidalom sa training. Oo, sir, may ara kita na, kita, sir, sang low basic na sang paano mag-prepare sa baking na, sir, no? And then may isa man kita, sir, sir, sa PDL. Baker man siya bala, sir, sang una. So siya, in-share yan na ang iya nga knowledge sa baking sa mga upod na makabulig na sa iya. Nagkandak anay sa gamay, bala, sir, nga daw basic training para sa iya maging upod dira sa sa livelihood dira sa bakery. Dili ang ina man siya, sir, nga program sa aton sa may welfare development, sir, may ara kita nga do kapwa ko kung sino ang mga ari diri sa aton susulod ng mga PDL kung may mga knowledge, pero sir, or may mga skills sa certain nga mga dara nga skills like manabing bakery or ginaano na sila naman, sir, nga makatudlo sila sa ilag ng upod man bala, sir, ma-share nila ilang knowledge. So under man sa sir sa aton nga gusto ko kapwa ko. Ang procedure magamit sa mga PDLs para mapahatag na sila sa bulig man sa ilang pamilya. Oo, sir. Augment man, sir, sa ilaman kung may kinanglanon sila. Kasi ang proceed, sir, alam mo na pagtuman na silang ilang income, sir. Na kung may kwarta na sila, hindi na sila mangayo sa ilang pamilya. Or kung ma-save nila, pwede man yan sila mapadala sa ilang pamilya. Like, sa una, always lang ang priso or ang PDL ang nagapangayo sa family, sir, no? So, this time, sir, ginatinguan taman nga ang mismo, ang mga PDL, especially nga mga tatay sila man makaprovide sa ilang family, bisan ari diri sila sa ating susunod. Aksyon narek sa nga kabayang gidamang sa nga pahayag diri ni Jail Officer 2 Mary Joy Ranay. Report nagikan sa patrol ni si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din kaman bahin sa Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Alvin Graba, Live Extension Super Fiber. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa